Be informed. Be alert. The information you need to know about COVID-19 vaccine. Right here, right now, on The Vax. Pwede gid sila mabakunahan. Ang importante lang kung may mga maintenance abi sila, example sa mga steroids or mga chemotherapy sila, mga amo na pangayoan sila sang medical clearance sa ilang attending a doctor para kung okay man sa attending doctor nila matakan sa sang clearance, pwede gid sila ka go ahead with their vaccination. Actually, basta may comorbidity ikaw, may pre-existing illness ikaw, mas namin gid gani nga magpabakuna ikaw. Kay kung may comorbidity ikaw, mas mataas ang mga chance na magka-severe COVID ka.